Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 11 na bulan sang Agosto tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Unahon ko iniho. Daw na intriga ako sa palayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Siling niya kahapon, bisan sa sulod sang puluyan, dapat magsukso kita face mask. Labi na kuno sa mga pamilya, may kabudlayan sa pag-practice ang social distancing sa sulod sang puluyan. Suksok pagid face shield. Ining hando maayo gid. Pagkabati ko rin kumayo ni, maayong plano, maayong handom, mabudlay tumanon. Sa guro pwede ma-100% ta mapatuman ang pagsuksok sang face mask kag face shield. Pero sa sulod sa puluyan sigurado ako mabudlayan kita. Mayo na guro na 2% ang matuman nga mas nulundon gid nga magsuksok sang face mask sa sulod sa puluyan kag face shield. Daw hindi ko ma-imagine sa sulod sa puluyan nga isa kamo ka pamilya nga magsuksok ka face mask imoya, hindi ka gani ka ginawa pila lang ka oras nga nagasuksok ka face mask sa gwa. Magwa ka, may face mask ka, may face shield ka, ga hawa-hawa ang pagginawa mo. Nagkakaurutan ka hangin. Bisan sa sulod sa puluyan, pasuksukon ka pagid. Daw hindi ko ma-imagine sa mag-asawa, gahulid ka mo sa 4 o sa kwarto, sa inyo katri, face mask ka mo, kalain. Daw hindi amo, may face shield pa? Anong matabo? Daw na yun. Daw sobra naman eh. Ang magwa okay, ako ya 100% upod ako da.
Pero kung sa sulod sa puluyan, ipatuman, ang hando mo lagi problema, mahayugid. Sa nasiling ko na kayo na pabudlay ini tumanon. Kadaw hindi man mo, sa mag-asawa hulid ka mo, sa kakatre, mapismas ka mo, mapisyal, anong guwa nyo? Ba mga robot ka mo ba? Hindi ka gani ka ginawa sa pilalag ka oras, ka sukso ka pismas, matulog ka pa, nga may tabon ilong mo, laban masupokate ka ba, hindi ka patay sa COVID-19, sa kakulang sang hangin ba si mabugtuan ka ginawa? Hindi naman na mo, sobra naman na. Nga bisan sa sulod sa puluyan, pasuksokon ka pismas, pasuksokon ka sang face shield. Ako na matinumanon ko, bisan ano nga mando sa gobyerno, bisan ano nga sugo sa gobyerno para sa ikaayong lawas, ako yatuman gid. Wala ko igalalis kay nabalaan ko para ini sa aton kaayuhan. Pero kung pati sa sulod sa puluyan ipatuman, sa nasiling ko na ang hando maayo, mabudlay tumanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus. Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Uy, siling ni Mayor Bing Leonardia, lockdown ang Bacolod City Government Center umpisa kahapon. Disinfection, preventive decontamination, siling ni City Administrator Imang. Mando ini, sang alkalde sang syudad sa Bacolod, pagkatapos sang kamatayon sang ikadua ka empleyado sang Lantax Division nga nagpositibo sa COVID-19. Isa ka semana, bayo man na. Ang tanan nga ahinsya, tanan nga mga pusod-pusuran sang government center, kinahanglan disinfection. Agod masigurado nga malagyo ang kagaw. Anong tanan ka empleyado sang Lantax Division sa syudad nagpositibo sa kagaw base sa ginpagwa nga resulta sang RT-PCR test ay kadelikado ho. Ang tanan subong nga mga opisina mabutang na sa peligro kung hindi maghalong. Kinahanglan magpreparar gid tumanon ang tanan nga ginamando sang aton national provincial government. Social distancing gid kun ara ka sa sagwa. Face mask kagid kun ara ka sagwa. Face shield kagid kun ara ka sa sulod sang salakyan. Kag kun diin ka nga mall, kag kun diin ka nga lugar maglagaw. Inaya pwede. Ako ya upod ako dira 100%. Pero siling ko kaina sa sulod sang puloy-an budlay ini ipatuman. Kung mapatuman mo ini 100% sagwa sa puloy-an sang tagsa ka pumuluyo sa kabanwa kag syudad, kag bilog nga probinsya, sigurado ako, hindi mo ini mapatuman sa sulod sang puluyan. So, punto naton, ang talang nga mando sunda, kung ara kasagwa, para nga hindi ka matapikan sa kagaw. Ako yung gaupod gid ako sa tanan nga paandam, kag pahibalo, kag mensahe sa gobyerno para maproteksyonan ang kabilugan. Kay kung maigo ikaw, unang nga iguon mo bilog mo nga pamilya. Plus, ang bilog mo nga pamilya, kung nakapakigsugilano, nagkadto sa kaparintian, kag iban pati, uruton inatapik sang kagaw, sang coronavirus. Amo ina, ang nagkakatabo sa Bacolod. Daw ginakulbaan, makita nga gasaka man ang COVID-19 sa Bacolod. Gasaka ang mga nagkalamatay. Sa barangay 4 to, patay ang bata, patay ang iloy. Puwerte nga igo sang COVID-19. Imbes nga manaog siya, gasaka ini siya. Kag mind you, wala pagid sang baksin nga natukiban sa COVID-19. So, halong
basta magwa sa puluyan ang tanan nga preparasyon kinahanglan ipasiguro gid naton. Ga kampanya kita sa aton mga kauturan, basta magwa ka sa puluyan kinahanglan may face mask ka, may face shield ka. Amo ina, kung anong mando sa gobyerno, sunod lang kita para ina sa aton kaayuhan. Ang ako niya, may jutay lang ko yung nagsiling ko kay na mabudlay. Gatuman kita sa gwa sang puluyan. Pero sa sulod sang puluyan, aba, daw sobra na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56, halin sa una, ang dipinsa sang mga opisyal sa gobyerno. Basta gani maigo sang investigasyon ang padulungan hospital. Masakit na yun. Kadumdum ka mo kay Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo, perte nga kaso, sa ospital gapungko siya, sa wheelchair, pagkatapos may bugkos ang liog. Sus, pag-absuelto sa iya kaso, hukas ang bugkos sa liog, gatindog gayuhom pa, galakat gaykiay sa Kongreso, nag-ayo gulpi. Amo man sa PhilHealth, si Morales, kag ang Vice Presidente ya, paglupok sang investigasyon sang kalamalamahan sa PhilHealth, gulpi lang nagmalasakit. Nagpadala sulat sa Senado, hindi makatambong bangod sang balatian. Nagligad nga wala pa magtulhaw ang isyo, mabakod ang lawas. Wala balatian. Pag-abot sang investigasyon kag iskandalo, gulpi lang nag-abot ang balatian. Kag ang dipinsa purti ha. Kahapon nakayuhom ako, siling ni Dipin Secretary Delpin Lorenzana. Siling niya maayo guro mag-resign sa pwesto ay si Ricardo Morales, presidente sang PhilHealth. Nya bangod para ini makapahuway siya sang maayo. Kung ibal na niya nakahimo sala, retirado man nga hinirang mong pariyoya, ano iyan guro nga balbal ni sa iya. Siling ni Lorenzana para makapahuway. Kag para sa ako niya, maayo klase tao ni. Daw hindi ini siya konektado sa skandalo sa PhilHealth. Niya-resign siya para makapahuway siya. Matipanan niya ang iya sini nga balatian. Pwerte no? Kung ara ka malapit sa luwag, amo na ning eskandalo, parisaynon ka lang para makapahuway. Iba niya, pwerte na ni. Grabe na ni nga balbal. Si Morales ya, kag sa mga kabinete sang presidente niya, resign ka lang. Ay, kaluoy mo si mo. Para nga makapahuway kasi mo balatian. Daw nalipatan na ang iskandalo, bilyones suno sa ligasyon, naging kaltas sa kaban sang ahensya, PhilHealth iniya. PhilHealth, pinaka-importante nga ahensya sa gobyerno. Kay bangod appointed siya ni Presidente Rodrigo Duterte, kag retirado man nga military general, imbes kuntani nga yatubang sa husto nga investigasyon, parisaynon lang ang rason para mapaayo ang iya balatian. Lain na gimana. Kung malapit ikaw sa administrasyon, amo na ni nga iskandalo, parisaynon ka lang. Ang iba niya resign ka para nga hindi ka makahatag kag makaupang sa investigasyon. Linya lain, niya resign ka para mag-ayo ka sa balatian mo. Kay gapati kami, hindi ka konektado sa iskandalo. Wala pa galing matapos ang investigasyon. Gapati na sila. Nga matinlo si Morales, wala man taga-siling nga masala siya. Pero dapat na tubango niya, kay bilyon ini, kwarta ini naton. Ang gingusar nila kung matuod ang aligasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna Las 7. Uy, nagapanawagan ang Federal Lending Corporation kag Metro
kadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,